Ginapreparar man sang Department of Social Welfare and Development ang kaso kriminal batok sa masobra pulo ka mga individual sa Iloilo City nga nagpangbuhi na sang ayuda sa mga benepisyaryo sang Assistance to Individuals in Crisis Situation o kon AIC sa program. Suno ini kay DSWD Secretary Rex Gatchalian matapos nga ginfile ang kaso administratibo sa Office of the Ombudsman kainasang aga. Suno kay Gatchalian nagalao man ang ahensya nga isuspend sang ombudsman ang involved nga mga opisyal agod hindi na makaliwat kag agod nga hindi na sila makapamahog sa mga biktima. Ginalaragway sang tiglikom nga sistematiko ang natabo sa AIC issue sa mga barangay sa syudad. Suno sa iya ginabantayan ng mga AIC beneficiaries sa lain-lain o kung nagkalain-lain nga mga barangay apang isa lang kasahi isang taripa. Hindi man kilalahay ang mga nag-report suno kay Gatchalian na bangod halin sila sa 16 ka mga barangay. Apang palareho ang kaundan sang ila mga reklamo. Gintawag ini sang tiglikom nga pagpangbiktima liwat sa mga pumuluyo. Bangod nagpalapit gani ang mga tawo sa DSWD agod magpangayo sang bulig bangod sa krisis nga ila ginaatubang. Apang ginbuhinan pa ang ila na baton nga ayuda. Hinihiling namin sa ombudsman na investigahan at kung kakailanganin mag-preventive suspension at yung karagdagang pang mga parusa. Simultaneous to this, we are also building up a case already for criminal cases to be filed kasi ngayon administrative muna. Kaya namin ginawa kaagad to dahil nga una, may mga magaganap pang mga payout. Hindi naman pwede tumigil. Ngayon, nakasuspend tayo sa Iloilo City. Pero ngayon na isasampa namin yung administrative complaints na to, magre-resume sana kami ng mga payouts ng January kasi ayaw naman namin na yung mga nangangailangan lalo pang walang mapuntahan. Pero kaya nga we took this step kagad para kung may it warrants na preventive suspension, if it warrants, and we leave it to the ombudsman to determine, hindi na nila magawa ulit yung ginawa nila. And second, dahil mga incumbent barangay officials to, nag-worry kami na baka matakot yung mga biktima natin in the process kasi nandun rin sila nakatira sa lugar na yon.